Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga daw Huwebes na kita. Dasig lasang tiempo naton petsa 13 na sa bulan sang Oktobre tuig 2022. Aksyon Hotline. Yari na kita sa ikaduha na nga Huwebes sa ikanapulo nga bulan karon iyang tuig. Mayong yuhom subong sa mga incumbent officials matapos ngati ang eleksyon nga gintalana kuntani sa bulan sang Disyembre hindi na madayon. Hotline. Naglain na subong ang huni no sadto perte kon aga ang mga kapihan ang ginaistoryahan eleksyon na sa barangay, mga issues nga ginahaboy sa mga incumbent officials. Amo ang ginasumsuman samtang nagahigop sang mainit kag manamit nga kape. Hotline. Pero pagkatapos nga ginapermahan sang presidente ang amo iyang hagna nga nagapostpone sa barangay kag SK election, hoy ang abaga sang mga nagaplano magpapili sa palabuton kuntani nga eleksyon. Hotline. Ulat na lang kamo sa inyo turno kag sa masunod nga tuig sa bulan sang Oktobre. Amo na siya, no? At least klaro na, no, kay nagligad to ang COMELEC, gahulat man lang kung ano ang mangin panugyan kag desisyon sang Kongreso. Ang una diri ang both chamber amo ini ang naghimo sang desisyon nga ipaiway ang eleksyon, and then sang ulihi ginpermahan na sang Pangulo ini nga kasuguan. Hotline. Klaro na at least iway na eleksyon ha para nga way na sang mga maritis. Ang mga nagapalapta sang sugilanon sa barangay inang mga analysis paralysis iway na at least clarix na nga wala na kamo tsansa sining bulan sang Disyembre. Preparar ang inyo kusog, ang inyo sini nga pagpangampanya no sa palabuton nga 2023. Hotline. Aksyon ay tayhupon checking in until 9:30 in the morning. Diri kita sa aton sini nga pagpangalaga as usual. Tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Hotline. Di ka mo magkalipat, may ara na gid lamang 73 kadlaw ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. May 80 kadlaw man ang nabilin na lang para sa tuig 2022. Wow, nagligad to triple digit pa. Subong double digit na lang pero ari na kita sa tunga-tunga sa bulan sang Oktobre. Hotline. Kumusta ang Mascara Festival? No? Ang Mascara Fever, nabatyagan ta na, pero mga negosyante subong duga kuri itaw, magluwas sa mga area. Nga daw damo activities, pero ang magagmay mga negosyante nga ara iya sa mga lugar, festival site, pero way mayo activities, tipigaw ang ila income. Hotline. Plata nyo lang sunod nga simana, no? Sa last week sa Mascara Festival, basikon kabawi pa man. Hotline. Ang magkaksuntang nga nagamonitor na karon nga aga via on air kag sumong man sa online nung pagi sa YouTube kag Facebook nami pagid ang inyo sini nga pagmonitor karon nga morning bala, no, kung inyo ma-share kag ma-like ang aton program. Hotline.
Nami makita namon nga ara kamo ga monitor no? Pero mas nami pagid ko ma-share kag ma-like niyo kay amo nang consolation namon nga nagaprograma sa radyo. Okay? Sa una nga tiempo, pati gani mga announcer hindi nyo makita sa radyo, mga dramatista hindi nyo makita mga itsura. Because of the advance ng technology, hindi man ta pwede nga magpaulihi, amo na nga subong ti sa Facebook, makita mo na kung sino ang nagapulong ko sa mga program, pati mga dramatista kung kaisa araman. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangaragad na nung pilang kamadalag ko nga balita. Nga aton tutukan karon nga morning. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Ari ay Bacolod City balik home sa Mascara Festival pero ari kurisong gining iya atubangon. Bangod may ara sang isa ka drug operation ang CDEO karon nga aga. No, diri sa Metro Bacolod nagresulta sa pagkatikma sang suspect no, kag na ka-recover ang mga otoridad pari man mga 8 milyones ka pesos nga balor sang shabu. Kung wala ma-intercept sa operation sang kapulisan kag naglapta sa Bacolod, damo naman utok ang magakaging. Ano naman guro na pinsaran nila ni? No, kung hinali nga nayupyop o kung nahigop inisang mga utod naton nga hindi mapaiway ang bisyo nila iya gamitan sang illegal drugs. Tiway magkuno party drugs di sa Bacolod pero can you imagine no? Di nag-agining 8 milyones ka pesos nga value sang shabuman. Sino ayhan ang nag-ideya pasulod diri sa Metro Bacolod? Hindi man pwede guro no? Nga ini nagbato-mato lang illegal drugs sulod di sa Bacolod. O, di ni siya naglabay. Paano ini napasulod diri sa mga sindikato? Aber. Kag ano ang background? Balikan tang patrol in a short while. Sining mga nagkaladakpan sa operation. Ano pagid? Now, ang update mga kaaksyon sa Bacolod City Hall, kundi nagligad to ginahulata ang pag-akto sang sanggunian panlunsod angot bala sa consultancy work sang tatlo ka mga empleyado sang Kapitolyo Probinsyal. Ngati ang ginahulat among pag-akto sang sanggunian panlunsod nga ini sila magatrabaho o upod sa idalom sang administrasyon ni Mayor Albi Benitez. Finally kahapon sa ila regular session naaprubahan na gid man no ang ila sini nga consultancy work for Bacolod City. Although ngati ini siya nga trabaho no sang mga empleyado sa Kapitolyo Probinsyal pro bono, actually mo kung malang taon naton, tiway, manis lang pabayad. No, galing formalidad bala. Kagluyag sang alkalde nga at least pagi sa ipasar sang council, hindi matingala kung taga Bacolod, kung nga ang nagkakadto sila kung kaisa da kang makita sa government center. Bangod sa umpisa pa lang sa administrasyon ni Mayor Albi Benitez, ini nga mga empleyado from provincial capital nagabulig na, no? Nagabulig na. Pakarunan ko ina, ano pagid ang mga update nga atong tutukan. Sa Himamaylan, kagabi matapos nga may ara naman panibagong enkwentro, actually kahapon nagluntad, tisubong ang ginahulat na lang ang advisory. Kag resulta sa assessment sang Philippine Army, kung saan ugid ayhan pwede na makabalik ka ang mga pumuluyo nga nag-evacuate sa ilatag sa ka mga puluyan, reporti man ni kapiot sa ila sitwasyon. Bisan pa ibutang tang well provided sang local government ang ila kinanglanon halin sa pagkaon, evacuation center, gipadalan pa PSWD to agud nga mag-manage, may ara man mga medical workers nga ginpadala to agud nga maghatag pagtamod sa sitwasyon
especially sa mga nagamalasakit kag may ara sang ginabatyag nga hindi mayad sa lawas nila, di may ara ginpadalang probinsya, pero lain gini. Amo na ginambal gani nga there is no other place or ang matahom gid nga tiniran mo ya like home. Puluyan mo gid mo. Ang pinaka the best nga dira ka makarelax, makapahuway, bisan pigado lang kung ara ka sa imo panimalay ay pwerte ka na tawhay sang imo sinipamatag. Pero bisan well provided ang imo sinipagkaon, may ara ka man tululugan, kung layo ka sa imo siniuma nga ginataliuma o kung ginatipan, magkasapatan nga nangin partner na nila sa pagpangabuhi adlaw-adlaw, masubo ina gihapon nga sitwasyon. Sa kahapon iyang inkwentro, sunod diri kay kay General Inocencio Pasaporte, naway ginman sila sang nakakit-an dito o na-recover nga mga pilason or bangkay sa kasumpong nila, pero ti may mga blood stain, no, nga nakit-an dito sa encounter site. Kung may kanom na ni. Ay mga recovery sila actually, no, pero mga apat malang kuno, lima ka mga individual nga ginapatihan New People's Army ang nainkwentro sang trupa. Ti magluwas na si Mamaylan, nagsabat man to sa Gihulngan City ho, Negros Oriental sa idalo mangyapon sa 303rd Infantry Brigade. Ti maingkwentro man dito, pero way pa man subong sang report nga nasamaran o napatay sa magtimbang nga bahin as of this broadcast time. Ayos, ibaluon talang nagkaroon ng mga latest update kag information kay siling ko importante ini. Even the governor nagahambal, siling yati hulatunta na nung advisory sang Philippine Army saan na magabalik sila lugar ng mga residenteng apektado, ina aton pa ginahulata. Atensyon sa mga mangingisda. Kag pila pagid ka mga, siguro ini mga nagabiyahe no, sa mga beaches, sa mga resorts dira, sa sipalay kag hinubaan, kaya ang balita mo niho, wala ginatugutan, no sail zone. Ang area sang sipalay and hinubaan, base sa ginpagwa diring advisory, matapos no, nga may ara gali isang activity nga nahimo sa mabaybayon from Negros Oriental, no, padulong dira sa mga lugar, particular na Sipalay kag Hinubaan City. Actually hindi lang ni kay subong nag-umpisa initial last October 11 pa, no, that was Monday, and then magalawig ini until October 18. Sunod man nga Martes, butang malon sirado isa ka semana. Ano ang rason diri? Nawari ho, may ginpagwa diri permado ni Mayor Duff Anthony Reliquias, Municipal Mayor of Hinubaan, Memorandum Number 039. Ano ini siya? Angot sa no sail zone sa mga sea waters halin sa Basay, Negros Oriental to Sipalay, Negros Occidental. Tiyang Sipalay, ara na dang tuatunga ang Hinubaan. Now, ini nanungod sa exercise of the Sama-Sama Lumbas 2022, the Presidential Commission of Visiting Forces, PCBF, nga itining malugar, hindi pwede nga may ara sang mga bangka dira o kon ang paglayag sa sining nga malugar ginandumilian until October 18. Kahit amo na mo may mga ginimo ni ang ini nga mando in order nga ma-inform ang mga mangingisda na kag ang mga pumuluyo dira. Tisiling ko na nung sitwasyon dabi na nung tabo sinisa pila ka mga
kuan dira mga pumuluyo dira nga ginasaligan sa baybay lang ginatagan man ni sila sang ayuda da sa konsumo kag palangabuyan nila. Kay may ara kuno kuan no, may ara sang himuon nga exercises. Dati basta may exercises, may mga gamiton guro ni nila ang ila mga kuan diray magagamitan na pang gira, no, may mga testingan sila guro da nga mga armas nila. Perti man ba? Yang tao damo naman ang masakripisyo. Pero pakarunan ta na ginapabalo ko lang sa inyo kay at least may ideya ang mga residente o pumuluyo sa syudad sang Sipalay and Hinubaan diri sa Negros Occidental. Para sa parang pinakamadalag kong balita nga atong tutukan diri sa Webes nga presentation sang inyo palatuntunan Action Hotline. Alas 8:23 na. Unahon ko lang si Action Alvin Graba. Ariho istorya kita aga pa siya buwa. No, kay ti ari halin pa sang antes ang selebrasyon sa maskara. Sige naton interview diri ang pulis, ang PDEA. Kay ti kung lang taon naton ang PDEA, giman mo o kon ang Philippine Drug Enforcement Agency. Amo ini ang ginhatagan sang gobyerno nga magtrabaho sa kampanya batok sa illegal nga droga. Ang pulis nagabulig man diri, ti porti hugot man sarado man ang ila sini nga monitoring. Ti pero ari pitik sintaso kay nasa agay mga 8 million pesos nga value sang shabu ang na-recover. Grabe na gid ka isog. Ti makon mo na kon nakalusot ka na panagtag ni ang estimate ko gani hindi lang niya mo ni guro ang ginawyatan nila ni basi kun may ari pa ni iban nga kuan na ni, no, nagpalapta na sining supply, nga hindi lang ni sila, kay ibaluon to lang Action Alvin, ano ning background sa duwa nga mga, sa sining mga nagkaladakpan ni, nga mo ni ang kadakuon gid sang illegal drugs nila, ay, kung naglapta ni kang nagamit sa mga adiktos na kundi dako nga problema. Ari ay ang ibukadang informasyon kag report. Let's have Action Alvin Graba sa patrol. Action Alvin, good morning, please come in. Aksyon na Art balik sa prisuhan. Ining mag-live-in partner matapos na dakpan through by-bust operation sa City Drug Enforcement Unit. Alas 4 pasado kay na sa aga sa Purok Bulinaw, Barangay 1, diri sa siyudad sa Bacolod. Now, ining duha aksyon na Art, ang naaresto amo sanday Alvin Cristales. Hindi si Alvin Graba, no? Ati Rinaldo ka man niya. Oo, gali, no? Alvin Cristales. Tukayo mo pa, ha? Tukayo ko pa. Mm-hmm. Si Alvin Cristales, Action na Art, anay bilanggo, violation sa kaso violation sa Republic Act 9165 kung illegal drugs. Same man galing kaso niya nga previous nga ginatubang. Yes, Action Art. Okay. Pero nagwa ni siya 2018 paagi sa plea bargain agreement. Mm-hmm. Na aresto man ang iya sining live-in partner nga si Regina Escosio. Okay. Anay bilanggo man under probation pa di siya Action na Art ang kaso paglapas sa Republic Act 9165 ukon illegal drugs mangyapon Action Art. Now ining duha lunsay nagapuyo man sa Barangay 1 din sunod diri kay Police Colonel Thomas Joseph Martir, ang Bacolod City Director sa mga kapulisan. Din ginapahayag diri nga si Cristales kag ining si ang nadakpan bala Action na Art nga si Escosio lunsay ginakabig na ni sila nga mga high value individual. Okay. Kag akto nga nagabaligya man sang illegal nga droga. Now dugang pagidiri ni Martir ining droga Action Art halin sa Southern Negros. Southern Negros? Oo, iniya pahayag ni Colonel Martir. Okay. Sa Southern Negros, gin-transport din sa Bacolod. And kagina action na art aktong Di na balaan magaling sa Southern Negros naglaagi ni nga why may intercept nito?
na-intercept gid siya diri sa Bacolod kay Pasi dito nagagin skandon eh. actually gingamit kagina, ang term niya gingamit kagina halin sa La Carlota. Hindi galing nga dito sa far south sa Oo, Chicks area. South, hindi sa Chicks area. La Carlota ha. Oo, and ginpahayag diri action na art kay ginpamangkot pa ginaton kung mag-amo Di ang guys na Central Negros si Alin eh. Opo, Central Negros o kung Southern Negros o kung sa Central Negros rather action art. Pamangkot ta siya. Sir, actually kung totoo di ginihalin. Kasi halin ni siya sa Manila nga gin-transport posible dito and gin-transport diri sa siyudad sa Bacolod, and it just so happen nga kagina sunod sa iya na timingan din baligyan niya pulis kunti na recover dakop silang duha kag na recover action art ito ka not tied transparent plastic ito ka not tied yan ba lang nabutang na sa agugura sa convalescent art ice wrapper. No plastic na siya nga ginasudlan abi sa mga ice kag agugo pero di dako ni nga agugo guro sa ice guro wrapper ni. Ice wrapper gid. Sa ice wrapper gid na butang dagko pito ka bilog makon mo na yang kung nagligad to halos katunga pero iniya halos na puno gid ang ining ice wrapper. Plus action art nakuha man ining 23 pa ka bulto sang suspected shabu. Hindi di siya chlorine. Basi sila kuya ka-campaign ang duha para sa kwan? Para sa dingge? Oo, kay gamit sila chlorine abi. Kwan pala sa mga bumba kag ano da. Hindi niya no? Hindi man. Suspected siya busa pero at the process dalon ini siya sa laboratory. Yes, and then dito i-determine kung bala indeed illegal drugs or amo ning ginatawag nga shabugin man. Yes, art actually kung sumahon kung si Colonel Martir Pampambalon labot gid sa isa ka kilo 250 ka gramo ang kabugaton sing suspected shabu. Pila tanan? 8,500,000. Okay. Uy, salot ko lang niga pa-regard sa imo ho monitor si former Vice Mayor, now Councilor Sammy Habagat, my idol and my mentor. Ay, maadyo nga aga, Councilor. Maadyo nga aga rada sa mga sa mga taga-tuyom. Oo. Former Vice Mayor, now Councilor. Oo, si Sammy Habagat. Tuyom na rada sakop sa ngila eh. Ay, gali ka? Ano na lang ngila pa? Tuyom na no? Tuyom na siya. Malwan na siya, ya? Ha? Malwan. Tinatilawan naman na siyang board sa Seco. Oo. Budlay lang yan. Balikan na lang, pakaronan na lang na siya. Pero ti amo ni gali, ang gwa gali si ni Action Alvin, ang natigalahan ko kon tuod nga ang suspect at dito nag-course through o naglabay sa La Carlota, di ni nag-agi. Ang La Carlota, actually, may mga kuwan na siya mo, may malagyan nga pwede kalusot na mo. Why ba dulungkaan niya kung puerto? Why pa man airport ang La Carlota, no? Why man action art, pero kung si Martir Pampambalon, somewhere man action na art naghalin ang illegal drugs, gagin transport lang, padulong diri sa syudad sa Bacolod. Pero yung action art nga suno sa iyagin pamangkutaman, nga iyagin niya nga mando, dapat may madakpan gid kamo diri sa piyak sini nga may ara nga o kung ara kita sa month-long celebration sa Mascara Festival Action Art. Ari ang pahayag ni Colonel Thomas Joseph Martir. Sa City Enforcement Unit under Lieutenant Joel Matono, follow-up nila. Kilasan ng pinapangitahan ko sila sa mga trabaho. And we're working based on how we were able to confiscate 1.2 kilograms of suspected Cebu worth more or less 8,160,000 pesos. Kung ganitoon pag-ibig siya, natabuti ang may pas-operation sa kasagsagan man Japon si Mascara. Kasi part siyang Mascara sa niya, para ang ilang operation para sa Mascara na yan. Sigurado kita siya, dito yung drops somewhere in the south, yung Galadere. So, nakili na muna ito and din rin naglakuha pa sila. Ang subject sa may pas-operation? Yes, tuwan sila, no? Dati man na ang kasong 165 ang lalaki doon nakaguha niya 2018 by
Doon sa taga-Tirinas, barangay ba? Isa taga-Purok Quezon, isa taga-Purok Bulinaw, all over ngayon. Source ang illegal drugs are din. Yes, probably Manila sa siguro. Because of our very vast shoreline, sunod na siya. But through intensive monitoring. Thank you, Ida. So na art kapayan kita mga sang pahayag diri ni Police Colonel Thomas Joseph Martir. Ilang sa litrato mo, inang cash nga makita naton, pila na siya katidad, Action Alvin? Ang kantidad sina action na art masubra 3 mil ning by bust money nila mo. 3 mil? Tingnan ko damo man siyang... I-check tabi. Oo, tanabi. Doon ko damo siyang tinumpukan siyang libuho, no? Oo. Lano proceed na siya or iyan na siya binta sa pagbaligya, no? Kung tuod giman nga manugbaligya ni siya? Yes, action na art posible mga proceeds na ang iban sa pagbaligya, no? So depende ni karon action art base kung magwa naman ang pila ka mga ang resulta na there, no, nagikan sa kay pa idadong pa nila action art sa laboratory examination dito sa PPO action art. Kung magwa ni makabigyan siya nga shabu action na art, no. So depende ni karon kay ining duha ang nakunong karon sa custodial facility sa police station number 2. Ara sa station 2 siya subong. Yes, action. Ti ano matabo sini kay nag-play bargaining agreement ni siya, ti hindi ka na niya pwede ka play bargaining agreement matapos nga wa mo gintuman do kay kabalo kami promisa ka na sa play bargaining agreement mo. Oo, sakto na action na art. And at the same time, ang isa kay ara pa sa ang babae, bala? Under probation pa ni siya action art mo. Ang Ay, babae. Ti tapos ka gin sila. Oo, tapos kidi. Tapos kagidya, way kagidya mahimo siniya nga ang imo sining ang tsansa bala nga ginhatag sa gobyerno sa ila para tani sa ila sining nga pagbag-o ganing kay ti baliwala lang nila balik sila sa presuhan. So Ala, sabakon sakit mo. pag action art kay hindi gid sila makagawa kay isa ka kilo kag 250 grams. 1 kilo and 250 grams na recover. And inang 10 grams lang gani, non-available na. Then how much more ining kilo na gina-istoryahan. Why kagid ka sugilanon ni sa duwani ko na at least makuhaan man lang sila reaksyon kay kalabanan Action Alvin sa nagakadakpan ang ila reason ti hindi ila mo. Amon man ang kalabanan din pa magpapag ginatong babae action art Ka istorya ka mo sa babae. Oo, ngaling hindi gid magambal action na art atong At ano pag istorya niyo kundi siya magambal kasi niya sanay lang ino. Sinya sanay lang niya. Hey! Anyway, action na art mani ang report. Magasi niya sanay na do pariyo lang na iya handicap siya nga do hindi siya kabalo magambal abi. Oo, kay daw apa-abi. Sinya sanay lang mo. Kunti, ma'am. Ano? Ay nautod siya. Nanon disgrasya pang signal ni Action Alvin. Hotline. Di kabalo ka sa illegal drugs. Actually dasig ang kwarta mo. So totoo, ang amo nang kun nga damo ang nagakaganyat nga magsulod sa illegal drugs. Mga drug mule lang ho. When you say drug mule o courier, ang kadalas ang illegal drugs, di kadalag ko sa ginahatag sa ila, Action Alvin. Correct action na art mayon manggani kay natap na temprano pa kay kung hindi niya kag wala ni natap na action art matabo ni mamo man utok mabalagtik sin action art. Ti bakon mo na kag ti ngalan mo madalahig da si Ka Alvin. Oo. Siya sinong naga-deliver ka siya bo? Siya si Ka Alvin. Ay about si Ka Alvin sa Oo, kun ina matuod nga naga-deliver gid ban ba? Dayra pagpakawi ang ngayan sang taga Ilog. Ay oo kag mahambal na iya. Ay si Ka Alvin na dakpan to. Agoy. Balik siya. Ya kantuin nyo to kay Goy nadakpan. Ay kako. Kandoy. Sa iya. Ay ambot rahan sa imo Ka Alvin Oh gani. Amo na nga siling ko, basta illegal drugs, when you are engaging on an illegal activities, especially illegal drugs, hindi tanan nga oras buenas. Correct. Na, kag kumadakpan ka, may paginulsol ulihin na iya. Budlay na iya Action Alvin.
Yes, aksyon na art. In fact, kung gintagaan ka sa gobyerno, sang tsansa nga makagwa, dapat magpakita gid sila sa nga nagbago sila action art. No? Amo na importante dira ya. Hindi gani mabalik. Kag magbalik sa illegal nga buluhaton kay wala na sing bihay kag mihoy. Hindi ka gini kagwa kapin pagid ining duha nga nakaagi priso ang kaso violation man sang 9165 action na art o kung pagbaligya o kung paghupot man sa illegal nga droga. Nagasi itugon di si Councilor Sami, Aha. Number 1 si Councilor Subong. Yes, action na art siya ang number 1. Grabe. Amo ni sang una sang escape ko mo ni mga close kugin nga mga opisyalis da do vice mayor si during that time mo. Oo. Kaya mo ni sila mga mentor ko actually no during my term or incumbency. Sa kawayan na mo ni sila mga kuan kugin mga close ko. Gani man. Kadto ko nito sa hideout sing una sing escape ako sa area to nila mo ano na ganit talang na ila. Oo, sa Talangnan na Dampi. Pero may hideout na siya sa likod sang munisipyo sang una kay kahapo sa iya pangitaon mangkot niya din si Sami. At to sa Kapihan. Kapihan ni Tracy. Sa likod. Yung sa likod. Inang kapid. Oo, inang kapid. Triplet na sila no, triplet? Oo, triplet na sila. Triplet, so... nalipat ko sa mga pangalan nila mo. May Kuni itong isa. Si Connie. Ang sa tupad na kakalanaan, si Tita Nida na daya. Oo, kung panyaga, dito mo man na siya makitaan. Sigurado, libre ka gid. Uy, man na problema. Si Councilor Habagat, Si Councilor Sami Habagat. Siya pa iya. Siya pa iya. Yung una nga magsakay sa bulldozer, ni mo ning lagaw, permis bukid to, perti ni. Gani man. Amo na paglagaw niya. Kunti, way gidya siling biyang nga ka-zero siya. Bisan gani susiko, way siya ka-zero. Tiyos to na. Kaya karon makadto di siya ako ng subakulo. Doon ngayon sa number tagan, siya ma-istorya tada. Ate, maadyo gid. Wow, idlaw man ko. Damo kwarta kay Bako. May maskara. Itamyawa mo si former Councilor Boy Gregas, kaya pa si kung pati ikaw dama, musunggod di karon ng isa kasi niya gae kay ako iyado dahil nyo tamyawon. Oo nga, anay nga, hindi na ko konsyahal, hindi ko pagtamyawan. Dahil nyo ko, pang nagsat ako mo sa kagaadyan. Sige. Sige, aksyon na art report sa patrol, hindi si aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon, sa pagkalab, Aksyon Radio. Action Hotline! Masubo ang realidad. Basta illegal ang ginahimo mo, kag ikaw ang ginamonitor sa pulis, not all the time, nga ikaw lang ang makabantay, nga makalusot ka sa otoridad. May mga tiyempo nga kung nagahimo ka sang illegal, maubos gid ang imo panahon, kay pero believe ko ni bala sa mga nagabaligya sang illegal drugs, no? Kung ang pulis may mga innovation, kung ang pulis nagapa-improve sa ila monitoring and operation, mas pagid nga nangin creative, mas pagid nga nagapangita sang bag-o nga ideya ang mga durugista. Hotline! Maghimo man sang ila pamaagi nga makalusot gihapon sa aton mga authorities. This time ato bangon ni makon mo 8 million pesos value sang shabu. Kung naglapta ni siya ang walo ni kanasulod sa daw ice wrapper, sino naman nga mga tao ang malabutan sini? No? Kag kun mahigop ni siya sa mga independent sa illegal drugs, wherein gina-consider man gani isang government nga mga victims, kay ti hindi man tanan iya nga nagagamit sing shabu, duna na nga malain nga tawo mo. May ara man dira nga ti because of the bad peers, because ang ginatawag naton nga influence ng environment, sang community, sang ila family, naga-engage sa paggamit sang illegal drugs. May mga tao man gani kisaya, may mga individual man gani nga nagagamit sang illegal drugs, bangon nga ti may frustrations kabuhi nila, may problema hindi kadala, ma-resort sa ginatawag naton paggamit sa illegal drugs, ti mga victims ina sila sang consequence. Pero why nagakahulugan nga ini sila ang pakamalauton ginaton kag why
nagakahulugan nga ini sila yung itolerate naton. Because at the end of the day, kung matamaan ng tao, ngang utok yan na may diferensya, dako gid nga problema. Hotline. Makon mo ko naglapta to, 8 million worth of shabu. O, during the Mascara Festival, nga bagulang kita nakabalik sa festivity katulad, sinihidlaw do, alos kalabanan mag-enjoy. Pero kung lain yung lagan sa utok mo, bangod nga puwerte ang epekto sang shabu, kag basi hindi pa kadala ang dugo mo o kung ang imos ningalawas, basi amo panintunaan sa nga pagkadisgrasya or mabutang sa ital-ital ang kabuhi. Hotline. Natubangon nila ni sa otoridad at bangon nila sa korte ang ilang kaso nga nakomiter kag kung anong pabat-bat na ti amo na ang padya sang imo paghimo sang hindi husto. But they have the time. No, may ara sila gid tiempo nga dipinsahan man ang ilang kaugalingon sa korte kung bala matuod nga ilagi man ni. Amo gyud man ang legal process not nga because of dakpan, why na proseso, may kinamatarong ni sila. May mga abogado man nga ma-provide ang gobyerno kung wala sila ikasarang magpangita sa abogado, na magadepensa, magabulig sa ila, sila tubangon nga kaso. Action Hotline. 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nauya ako mangulam. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa ga conflict sila nga duwa. But sin ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Mm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result. Kami si mama, kay si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko. Bantayan nyo gidaya nga mabatian nyo kung nadala kami o kunwais. Ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagig ko kay basis ko. Nadala, nagig kami nga. May pamangkot pag daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas nami sa nga face to face kay kami dan wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay abal mo gapangulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? Kung kisana, ano nang uy, ako makulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, mandisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos, kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos, ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay, isa blurred man ang cellphone niya. Kung ang ginagamit ko dyan, wala sa anak ko baan ko for me kasi hindi mo ko mandala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo silingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na pili ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic. Tiyan mo na ginhalay ko sa katulod di ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si ma-intra. Ko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Tiyan mo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo nga duha muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kaya hindi lang silyo nagres laparan ng mga buligan ang iba nga kinanglan man kung magpadayon ng inyong promo basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa baton paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sang dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig na nagatinir sa mga lata, goma, pagiban pagid ng mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran.
Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamos sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub-tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon, agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures. And sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay! Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, pumalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil
ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to palala na lang sa ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Big ka sure! Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB, amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Sa gitna ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! Pabalik na diri sa inyo para tuntunan Action Hotline kay Primilita Bakiran, Wilma Villanueva, para man si Yani Tolentino, Jocelyn, Clover Aguirre, ara ko no sila sa Manaplaho. Thank you kita sa inyo. Parinwel Sambales, ka Monitor Mansubong, si Yapwell, oy, ang matagakalumpang dira sa may poblasyon sa Kawayan, no, kay Yapwell, kag kay paring Rosindo Yap, good morning sa inyo. Mayo gid nga pagmonitor, no. May ison, Gino Estrabon, Imbong de Campo, ga monitor man sa Barangay Hall sa Maaw. Si John Agustin, John, basi magsunggod kang hindi ka malawagan bla, no, kagay utol mo kay kapitan dira sa isyu may agaman. Imbong de Campo o nalawag ko na. Christine Minyes Villalobos, Kevin Kaungka kag araman si Erlinda May Sulaco, Ronald Condino kag Usimong Caltorilla. Salamat kita sa nalbagan ni si Sir Usimong Caltorilla. Si bro Leo Talaban, nya good luck sa Bailes de Lucis Dancers of La Castellana competing to the Wonju South Korea Festival this week. Uy, may interest la to. Arang ka na, Mayor Romayla. Mapa South Korea, gali ang mga dancers ang La Castellana, no? Bailes de Lucis Dancers. Huwag ka nag-intrada, bro, saot. Action Hotline! Kay bro Leo Talaban may aga. Good luck sa mga dancers ninyo. Kay Mayor Maymay Nicole Manggilimutan sa Castellana. Rachel Alcantara Areno kag Alin Lingko. Good morning man. Sa kay Jinky Dalagdo no nano ini nabasa ko na. Roland Kulita Gamusa kag Major Mads Ferrer. Thank you man. Ingiban karon naman dugay-dugan. Hotline. Balikan ko lang niyo, although pila ka beses ko na ni actually gintandog man di. Ang parte sa water refilling station, I was expecting kung hindi ni sila maka-process sang mga permits in accordance sa ginapatuman ni isang city sanitary and business permits. Ti dapat ini sila ang may closure gin nga bando from the city because ang inaistoryahan ta dire tubig nga ilimnon, water refilling stations. Ang subo galing kay Ariho. Sa Sigisang City, kagang question di before pa ayhan sa previous administration, ano man, ini nga mga water refilling station, basi kung nagligad pa ning administrasyon, sige na ning operate nila, pero basing iban may business permit man,
nga way lang marinyo o nanong status gid bala kay take note gina intake naton ginasulod tas lawas tani mag-inom tas ng tubig niya mo. Kung wala pa naglupok ang balita parte sa kolera, duway na diskubrihan ng iban gali damo-damo sobra sa gato subong nagsintudusi ng report kagabi ni Action Dale nagsaka pagkadto sa 112 ka mga water refilling station nato iban nga nag-operate lang wala business kag sanitary permit. Ako personally, I am not against business. No, because ang business is actually one nga nagabuhi, kang nagabulig sa ekonomiya sang isa ka LGU mo. Pero when you do business, kinanglan may mga kuan man may mga nagkaigo man nga mga permits ikaw nga i-secure. Tiyari, nadugangan pa na ng kulira kay sa Bacolod. Ambot anong matabo sini dapat siguro temporaryo gid nga untat to ng operation nila. For the meantime, not necessarily nga siramon lang dayon abi ipaproseso tani sila but they have to comply it in the soonest time possible. No, kinanglan nga gawon nila ni nga hindi pwede nga gabay na malang subong timpo na bilin, basi pwede na lang next year. Ti ko na mo nahulat doon na lang next year, nga mag-reoperate kamo o mag-reopen kamo sa business. Kag ginainom niya katawo mo, mayo lang, bisang ginapaligo mo pa ni, kaling kakabudlay, guro ka mahal, guro ko ni ipaligo mo lang ning sa water refilling station, no? O, kaya ti kung sa basiwa, kaya mainom do, takilid kagida, no? Takilid kagid, kung mo nang imnon mo, sorry to say pero tiyan mo na yung akong personal nga paglantaw kag assessment sa tubig sa basiwa mo, basi kung buranto yung mo gid kag hindi lang kulira bangkon mo bla. Online sa hotline. Bangod sining panibago nga nadiskubrihan kag nagsaka na gid nagtaas na gid ang numero sa mga water refilling station. I don't know kung lanong himuon diri, especially sa Committee on Health nga ginauyatan under sa committee ni Councilor Calao Puentevilla, and he is joining us over the phone diri sa Action Hotline program. Councilor, mayong aga sa Action Art. Mayong aga Action Art, no? Mayong aga sa aton pagpalamati kag salamat sa liwat no sa nga madamo sa tinion kag kay gayonan no makainon-anon kag makapalabot sa aton pumuluyo sa mga programa sa aton syudad. Salamat gid siling ko sir, instead nga siling ko ang balita nga gina-expect ko gani sa aton city nga after sang na-discover tublang away mga business permits kag sanitary permits ang akon ginapaabot nga report nga ti ma-reopen o kung ma-operate na sila kay naka-comply na tanan ay kibot ko ang report kahapon nga nagtaas pag nagdamo pag ang na-discoveryhan sir no. Yes, Action Art no pareho sa statement ni Action Art no. Ginaupdan ni Councilor Calao, pag I'm sure sa administrasyon ni Mayor Albi, nga kita nagaupod no, sa mga negosyante sa aton syudad sa Bacolod. We are for business groups no, nga nagasupport kita o galing pareho sini no, nga sitwasyon, ang refilling stations. We have to secure also no, yung seguridad sa aton pumuluyo siguraduhon man naton. That's why gin pa review, gin pa inspect, gin pa check up sa liwat. Ini ang mga refilling stations kay insakto ina no. I can only speak in behalf sang July nga July naton nga pagpungko. Okay. Sa bahin sang City Health Office no nga naglibot sila kag nag-check up, kag nag-checker kay sa matuod lang pareho sa statement ni Action Art no. Hindi lahog-lahog ang cases ng kolera no nagligad isa lang to ang ginatawag sa mga doctors was a rare case no rare kayo kay isa lang ya ang naigo no but apparently subong may mga cases na nga isa ka adlaw 4 ang ma-confirm subong 7 ang aton active nga cases no ay 7 na sir 7 na gali ito na ang aton active nga cases ng kolera sa syudad sa Bacolod. That's why ginakaangay gid no nga i-check up po naton no kag sa ginambal naton
ginatagan man ni sila kay gayonan, no? I think more than 3 weeks na kita panawagan nga i-secure nyo na yung inyong mga business permits, labi na nga ang sanitary inspection will always be there, no? That's why every year may ara business permit yung ginakwa kay kada tuig gina-check ang sanitary nga may sanitary inspection para kung maaprubahan makapa-operate sa inyong refilling stations. Insakto yun ang kay Action Art, no? That's why Action Art ang pikang na ginhimo sa Committee on Health sa Sanggunian Panglungsod kay nagsulat ang isa ka asosasyon, no, gapanawagan sang intervention sa sanggunian, mapatawag na lang kita sang hearing. Okay. October 20 kung sa diin imbitaro naton ang Department of Health, ang City Health, hasta ang City Legal, no? Kung actually ang City Legal hatag lang na sila yung action, no, sa recommendation sa aton nga City Health Office, no? Of course with the knowledge of our mayor, no? Pero klaruhon nato, no, initanan nga mga tikang para ini sa seguridad sang aton pumuluyo, no? Yes, okay. We have to secure our constituents para hindi na magproblema, no? Gastroenteritis, ang aton cholera, ang may dengue. I mean, all kinds of bacteria, especially subong nga ang cases nagasaka, no? Hindi tayo kambal nga makontrolar ini. Kaya actually amo ni ang pinakataas so far, no, nga numero sa atong syudad sang Bacolod. Gani man ti October 20 ang schedule mo diri committee hearing siya, sir? Yes, Action Art, October 20, 1:30 sang hapon, meeting kita sa Sanggunian Panglungsod, ginimbitar ta tanan, no, para maklaruhan. Kaya actually, Action Art, to be honest, nagakaladto man ang mga iban nga refilling station sa aton, no, nga opisina. Kag may mga punto man sila nga gina-argue, no, like ang water source kuno according sa national, hindi niya dapat pag-inspeksyonon kagway na ginakilanlan nga i-identify, no, whatever kung anong source na isang whether deep well, whether prime water, basiwa, or whether halin na sa septic tank or whatever, no. But at the end of the day, luyag tayo tagan kayo gayonan para ang DOH or ang City Health mismo maka-explicar sa ila nga may layi nga kailangan sundon, no. Kaya sa matuod lang Action Art, tuod na, no, masubo-subo mamati nga nag-112 na from I think 51, no, or 55 ka refilling stations naging pasira subong 112, no. But may do tayo man ta ding nga positive note, no. Kaya actually Action Art luyag ko ipalabot nga sobra man sa tunga sa 112 naga-process na subong. Okay. Naga-process na para makapadayon sila eventually kung makasubmit sila kag mapasar nila, no, ang requirements ng sanitary inspection, matagan sila sa business permit, makapadayon sila sa pag-operate sa ilang negosyo, no. Pero sa subong, while wala pa sila na kapasar kagway pa na naklaruhan, kailangan i-comply nila na i-process nila ang requires ang aton nga City Health Office. Yes, sir. So anyway, wala to na muna until October 20, whatever update yung developments ni. Anyway, sorry, i-check ko lang ay kundi do Monday itong schedule sa barangay. Ato ba lang incident during sang bike race sa Bacolod nga ato yung painom sa turugban tulain pag ito kayo nakuhaan sang video footage. What was the latest sa to? Saan nagbalik sa imo office agon magpakayo bulig tong nangin victim? Yes, actually nagpalapit sa, no, nagadto sa aton opisina kag nag-istorya. At that time manugwa pa lang to sa isang medical laboratory, no. Okay. Kay do nagsakit iya tiyan, but I think nakitaan ko ang pinaka-latest update was do nag-come into terms sila sang iyang manugsasko, no. Okay. Do nagpatawad naman lang siya. I think both sides may pamilya.
na ariglar Manila, but I think nag-public apology gito ang Manugsasko. Kag sige nambalaton, I hope this will be a lesson to everyone. Hindi paglawag-lahugan kay at the end of the day, biskan ng labi ng atong nga syudad, nga activity ato sa syudad, we will also be on top, no, in kaso may matabo nga mga amon nga insidente. That's why ta gina-encourage kag gina-condenar tagit, no, ang mga amo ng actuation. I see. So, meaning, kay isang primero, to ang interview to siya do, hindi siya magpa-ariglo do determinado sa magpasaka. Pero ang latest, ganito nag-ariglohanay na sila. Ang iya nga statement man sa opisina ko nga ng DCD dugid siya, no? O galing sa pag-insindi kong iya pamilya, iya ginikanan, I think doon nag-encourage naman lang nga patawaron basta ma-public apology lang, no? Atong bata nga nagsasko sa iya. And amo na, no, nag-come into terms sila na nag-reglaranay naman lang. Okay. But I still would like to bisan paano i-congratulate to ang nag-complain kay natagan man likson, no, ang atong bata nakita niya man kung ano ang sitwasyon sang ginikanan niya pagpangayo patawad kung nagibi, no. So kabay pa, no, way na may matabo nga amo ning insidente, labi na nga tanan kita nagaproblema na, no, sa aton nga seguridad when it comes to health, Action Art. Yes, sir. So anyway, kabay pa kag lesson learned ining basi may mga next event katulad sini kapin pa kun pareho to sang bike race nga tos bukid to yati siyempre medyo may kabudlayan sa pag sa ila ginaagyan nga ruta, no, kabay pa hindi na masulit ini tanan. Yes, Action Art, no, kag sa ginambalaton nag-aapilar kita labi na nga ini maskara nga enjoy kita, no, kus kabaluta nga duha ka tuig idlaw ang tanan, but at the same time may kuan lang, no, may may control lang sa aton lawat. Dapat kabalo lang ta, no, kung ano ang pag-celebrar kag pag-enjoy, no, kay at the end of the day damo kita bisita, damo kita best foot forward na lang Art, kung pwede pa lang. Sir, by the way, sa Seneco kag Basiwa, ano ang latest man? May nakasugilanon ko mo ni Mayor Albi, needed ba nga magpatawag liwat ang imo committee sang hearing? Action Art, actually nagpagwa na ko kagapon sa committee report, no, kag nag-rekomendar kita nga ginpalabot na ni sa Department of Energy nga ma-intervene na, no, ma-intervene na sa aton nga Central Negros Electric Cooperative, especially nga may mga questionable tato nga mga transactions ginsuddan nila. At the same time nagduso kita, no, nga ang tanan nga ginapangayo naton sa Seneco labi na atong mga contracts nila nga wala na post, no, nga wala na paibalo sa pumuluyo i-submit gid sa Sanggunian Panglungsod, no. Okay. So nag-coordinate na ang aton Sanggunian Panglungsod palabot sa Department of Energy nga magsulod na di sa problema naton sa kuryente sa syudad ng Bacolod. Sa part niya sang Sanggunian Panglungsod, amo niya aton mga recommendations na pasar ng sang na-accept na sang aton nga Sanggunian Panglungsod kagapon sang hapon. Aha. Sige. Anyway, on that note, Councilor, salamat gid for the time. Halong gid permi and God bless. Salamat, Action Art, no, more power sa imo sa pamilya kag mayong hapon, mayong agas tanan. Si Councilor Calao Puentevilla sa iya committee ini, no. Kahapon gali sa sesyon may ara na siya sang ginimo diri committee report and asking for the intervention of the National Department or agency party sa concern niya, that is for Seneco concern, no. As to sa mga water refilling station, October 20 mag-committee hearing patawag ning naglaylain nga government department sa Bacolod, including sa mga representative sa mga water refilling station, no. Ako nami gini nga himuon nga tikang because at the end of the day hindi ta na paghulaton. So far way pa man gid subong sa findings nga tialin gi sa tubig sining nga mga water refilling station because ang case to 7 nagaling active subong siling ni councilor o kabalo kang koliran at all the time nga sa tubig mo lang siya makuha, pwede man sa pagkaon mo
pwede man na siya. Pero kabalo ka ang parte ni sa sanitation o sanitary permit and business permit, isa gini sang requirement, especially nga ginainom nga tubig, ginakonsumo ni isang tao. O masiling ka, mo na gani ang ginambal sa mga environmentalist, ginahambal sa mga nagapakigaway sa aton kapalibutan o environment, kasi nga ti, ang kahoy buyon ta, kaya mo nagabuling nga ang tubig ta, sige ang mga tuburan, water is life siling nila. Ano pag water is life no kon buranto yung gwa mo ya. Why ko ka siling nga ini nga water refilling station nga way sanitary kag business permit. Higko why ko gambal mo na. But that is one of the requirements nga dapat kidya ipatuman nga may check kag regular nga checking sa inyo operation, because at the end of the day hindi lang one time nga inspection ang himuon. No, after siya nga naka-operate na, pabayaan na lang because ginakonsumo sang tao. Alas 9:23. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kung ikaw nagagamit sa vitamin D3, diri ka na sa sigurado masaligan niya brand. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Ang monkeypox isa kasahi sang masakit nga dala sang monkeypox virus nga mahimo makalaton halin sa sapat pakadto sa tawo o kon paglatunay sa mga tawo. Pila sa mga sintomas sang monkeypox amo ang hilanat, sakit sang ulo, pagpalanakit sang lawas, likod, pagpangluya kag pagbanog sang lymph nodes. Ini ang ginasundan sang rashes sa nagakalain-lain nga parte sang lawas, kaangay sang guya, palad, dapa-dapa, mata, tutunlan, kag bisan sa pribado nga parte sang lawas. Ang bitog-bitog nga dala sang monkeypox daw kaangay sang sulalob, apang ini ang mas malala kung sa diin may pagnana sang pilas nga mahimo magdugay sang 2 tubtob 3 ka semana. Mahimo nga makalaton ng monkeypox paagi sa physical contact sa iban nga wala sang masakit. Kaangay sang face-to-face, skin-to-skin, mouth-to-mouth, mouth-to-skin contact, kag sexual contact. Mahimo man nga makontaminate sang isa ka tawo nga may monkeypox ang mga gamit nga iya mauyatan, kaangay sang habol, toalya, cellphone, kag iban pa nga mga bagay nga mahimo niya gamiton. Ang monkeypox virus ang sarang man mapasa sang nagabusong nga nanay sa iya ginadala nga bata kung siya ang malatnan man sang virus. Malikawan nga malatnan sang masakit nga ini paagi sa paglikaw sa mga tawo nga may monkeypox. Ginarekomendar man nga kung ginasuspetsyohan mo nga ikaw may monkeypox, magkadto sa pinakamalapit nga hospital agod magpakonsulta kag maglikaw sa iban nga mga tawo. Nagakadapat man ang pag-disinfect sa mga kagamitan nga mahimo na gamit sang may masakit nga monkeypox, agod hindi na makalaton pa sa iban. Ang bakuna batok sa monkeypox ang naimbento na apang wala pa ginarekomendar ang mass vaccination, kundi ang pagbakuna lamang sa mga tawo nga may risgo nga malatnan sang masakit. Nagapadayon sa gihapon ang pagtuon para sa mas epektibo nga bakuna batok sa monkeypox virus. Ini ang pila ka mga bagay nga dapat mahibaluan nanungod sa monkeypox. Ginapangabay ang paghalong sang tanan agod malikawan nga malatnan sang sini nga balatian. This is my life. This is my life. Ang tagsa ka tawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa ka tawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life.
magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is My Life. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalagay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, illegal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ilang nagapating nga makaluwas sa ilang nahimo nga sala, apang ang timbangan sang katarungan wala nagakatulog, kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala, kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan, dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, dati pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sulod ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakaapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sa mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Pasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Ang pagbulig sa isig kapareho
hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat man kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no, sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na din sa kaan nga lugar sa parehas ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa mga katapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga pumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up dire kag hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata mo naman. Why naging kita tiyempo diri sa aton sining panglagad oy kay Doc Matt Mayo kag Madam Vanessa Mayo dira sa Minnesota, USA no, sa Mayo Clinic. Gamonitor sila subong hay kuno sila ni Doc Matt Mayo kag hello man sir Doc, hello mga thank you sa inyo pag-monitor. Ang iban nga maminsay, huwag kumalabutan, sorry gid. Martin Aliling ha, kag sa kay Livy Ticar, no? Gismark Recibido, thank you for watching and for supporting Aksyon Radio Bacolod. With Aksyon Oliver Pason sa technical side, backup si Aksyon JM Baikin, kag Aksyon Eden Aboso. Ako naman Aksyon Artayhupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Number 1